nga nagtugang langit kag duta, kagang kaalam nga nagpahamtang sang kapawa. Ang adlaw bulan kagang mga kabituonan sa imo gid mga pulong nagatululuman. Dayawon kong Diyos tungod sang iya gid kayuyong nga nagpadagaya sa duta mamamatahong Lamang sa pululungan na humanyang tanan, o nga pagkahalang doon gid iyang binuhatan. langit sing butang sa bug-os nga kalibutan, nga wala pagsugid sang iyang katingalahan. Ang hangin dagat tanan sa iya nagatuman, halang don